Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pizza 28, na bulan sang Oktobre, tuig 2020. Uy, 58 ka adlaw na lang, ang nabilin, Paskwa na, 65 diyas na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu? Base kung kaluyan kita nga ang ginaayo subong sang alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Lunardia, nga i-downgrade kita sa community quarantine status halin sa general community quarantine. Kaysa nagligad nga Martes dumdum kamo, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nalakip ang Bacolod ipabilin sa General Community Quarantine. Tiyang syudad sa Bacolod subong nagaus-os ang COVID-19. Bagay lang siguro nga ang pangabay sang alkalde sang syudad sa Bacolod tagaan man igtalupangod. Kaya ang report gani kahapon kon pamatian ko, duha na lang ka COVID-19 positive ang na-record sa syudad sa Bacolod. Ang pahayag sang administrador sang syudad sa Bacolod, Imang. Di daw may rason siguro nga ang ginaayo ni Mayor Bing Lunardia nga i-downgrade kita sa community o kon sa modified general community quarantine ihatag sa aton. Ginaduso gisang alkalde, mayawat paman mo. Amak mo ga dason nga bulan, Nobyembre na, gapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Tinagayo man endorse man ni DILG Regional Director Joby Ingeniero sa National IETF ang apelasyon sang local government unit sang Bacolod. Kabay pa, pamatian ini. Kag nubo gawa. Kag mag-ulo enjoy man ang syudad sa Bacolod, mabukas na halos ang tanan nga mga negosyo, biyahe, mall, kag iban pa. Di kon modified kita kundi medyo halog-halog na kayo. Daw medyo ginalantaw naton, daw happy-happy man gawa ang bulan sa Disyembre. Hindi isa mangin Blue Christmas. Kaya manti kon
ang aton sini status padayon gyapon sa General Community Quarantine. May pila pa ka mga ginatawag naton mga ginadilian, madamo pa sang pila ka mga protokol nga ginapalayag ang aton gobyerno kag ang departamento sang ikaayong lawas. Kabay pa ining pangabay sang alkalde sa Bacolod, mahatag ini sa aton pag-abot sa bulan sa Nobyembre, pag-abot sa bulan sa Disyembre, medyo hindi ginman tuman pero mayad na gawa ang aton pagsaulog sang Paskwa sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo kaduan ma'am Nuna kag ni Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan nga kag Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon na inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na DTX 500. May dito. Philippine Standard Time, las 6:47, last call sa tanan-tanan nga luyag magbisita sa ila pinalangga nga nagtalaliwan. Hasta lang karon nga adlaw kay pagasirhan na ang tanan nga sementeryo pribado man kag publiko pitsa 29. Buksan liwat Nobyembre 4. So sa tanan-tanan galuyag magduaw sa ilang mga pinalangga, magdala sa bulak, sindi kandila, now na. 12,000 man kakapulisano i-deploy sang PNP sa mga sementeryo sa bugos nga Pilipinas sa pagdumdum sang Tudos Los Santos. Ang porsa sa kapulisan, buligan ini sa mga force multiplier agon magatag seguridad sa publiko. Ti subong, ang baligaan na ibula, kandila, kag iban, ara na, makita na sa mga dalanon, makita sa mga merkado, diri sa Bacolod makita sa likod sa base center, kag iban pa. So ginapanumdum talang sa inyo, nga subong na, pamasyar na kamo. Pwede man na, pagkatapos ang Nobyembre 4, pwede man, no? Nga magtawhay na gid, bahay na kay lipas na gid, ang kahiwatan sang All Saints Day kag All Souls Day. Adlaw-adlaw nga tanan, pwede man kita makabisita sa aton mga minatay. Galing tradisyon niya, nandan na halin sang una, sang aton mga katigulangan, pitsa 1, pitsa 2, amogid ang pagdugok naton sa mga sementeryo. Pero dayon man na, ang pagpalauli sa pila naton ka mga kauturan, ang pagtingob sa mga pamilya, daw family reunion man ang natabo o kung matabo sining All Saints Day kag All Souls Day. Kung hindi ka padulong sa sementeryo, sa sulod balaya, tipon-tipon, daw reunion, luto-luto usuman, Balenciana, iban pa. No? Ang mga lokal ginaton nga pagkaon, bala, mga bayi-bayi. Amo nang ginaluto sa tiyon, ibos, paborito ko na suman, bala, butang mo sa rip, pag-aga kanon mo, sos pagkanamit. So, paano umdom sa inyo, ha? Basi malipat ka mo, sige na, bisita na, hapit na. Dala na bulak kag kandila
para sa Pitsa 1 kag Pitsa 2. Pahimunong na kita sa sulod sang aton puluyan upod ang aton bugos nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular Kibot ang bilog nga pungsod Pilipinas sa ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga drug user sa pungsod Pilipinas 167 milyones. Nag-react. Natingala ang tanan niya, uy, tanan ta, drug user? Kaya nagsubra mo. Ang Pilipinas, may ara lang 110 milyones estimated nga populasyon. Sila ni Presidente Rodrigo Duterte, 167 milyones. Gasulubra kita tanan, drug user. Sa ulihe niya, suri gida. May diferensyang mata. Kinako mo ni Presidente Rodrigo Duterte nga may diferensyang mata. Amo na nga kung tagaan yung gani blasaw na Presidente, kung maghambal sa bilog nga pungsod Pilipinas, dagkoon nyo man. Sino lang wala gasala. Kung may edad ka, diferensya giman ang mata mo. Ako gani, ako on ko di sa computer, oh. May mga ngalan, di nga gwa blak isa nga ginatamyaw. Isa hindi ko mabasahan mayo. Kiti gagmay kung kaisa, buron ang panulok mo. Lain na giman kung may edad ka mo. Lain na nga hubin ka pa yati, sire pang pananawan mo. Hindi man naton pagbasulon ng Presidente. Natural man lang na. Basta ga edad ka, gatigulang ka, ang pananawan mo, isa galubad man na mo. So, ludlag ko anyo man. Pagkatapos, siga mata na mo, uy, ano to ginambal ni Presidente Duterte? 167 milyones, 110 lang kita milyones. Ang botsilingon, ang ula matao, drug user na, ikalahain. Iniblang iban nga mga nagkakomentaryo sobrahan man. Hindi naman yung pag-amuan na medyo nagkuhan lang medyo nagsala-sala lang jutay sang pagbasa ang Presidente, kaya ginako man niya nga medyo may diferensya na ang mata. Dalintiyan mo lang makibot kaya mo nga gasulubra yung ula maglambot sa populasyon, gasubra sa populasyon. Ang botsilingon sa iba niya nga mga komentarista nga dayon tagaan sang daw lain nga kahulugan niya ba? Pati wala matao pa, drug user na. Akalain, sobra naman no? Maintindihan naton si Presidente Rodrigo Duterte. Sana siling ko na gaedad na. Amo na nga may mga antipara, nga ginahatag sa aton, kabakal kita antipara, ginapalanta ang matata. Kung may mga diferensya na. Lain na giman, no? Kung may edad ka. Nagsuri man siya. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte niya ang mata kugid ang may diferensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor. Konsulta kung nagpangayos ang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.